Gin pakigbahin sang chairman sang Bombo Radio Philippines kag sang Florete Group of Companies si Dr. Rogelio Florete ang pinaka-importante nga prinsipyo nga padayon nga ginakabuhi sang network. Rason kung nga padayon ini sa pagpamayagpag sa kahanginan sa sulod na sang halos anong kadekada umaling sang gintuko ini sang 1966. Kaangot ini sa award nga nabato ni Dr. Florete bilang isa sa 2025 Captains of the Industry nga ginhatag sang Philippine Chamber of Commerce and Industry Iloilo Chapter sa seremonya nga ginpatigayon sa Iloilo Convention Center kadungan sang PCCI 120 Years of Iloilo Chamber Movement Celebration. Sunod kay Dr. Florete sa sulod sang marawig nga tinuig sa parayon nga pag-evolve kag pag-transform sang Bombo Radio ug mangin relevant hindi lamang sa legacy media kundi pati man sa digital platforms na pabilin sang network ang pagkamapag-on kag grounded sini sa prinsipyo nga naging giya sa bilog nga operasyon. Sunod kay Dr. Florete ang nagapanguna nga prinsipyo amo nga hindi dapat ikompromiso ang kamatuoran sa pagdulong sa balita. Ikaduwa amo ang excellence at kabaho nga among talaksan sa sining nga patag. Ginahalad naman ni Dr. Florete ang ini nga pagkilala sa tanan nga makatapos ang Bombo Radio Philippines amo man sa mga individual nga naghalad sa ilang kabuhi agud pangapinan ang kahilwayon sa pagpalayag. Isa ka pahanumdom sa importansya sang press freedom sa pagpabilin sang demokrasya kag husto nga impormasyon sa publiko nga among padayon nga ginakabuhi sang Bombo Radio Philippines. We have transformed ourselves repeatedly in creatively all these years, not just a legacy media, but a digital Bombo Radio to be relevant to a newer audience. But all of this, Bombo Radio Philippines has remained firm and grounded on two basic principles. The delivery of truth is non-negotiable. In all these things that we do, excellence is the standard. Finally, I would like to offer this award to the men and women who gave up their lives in defense of press freedom. These people have been killed in the pursuit of their work as media men. Nabalian ang kabayin sang mensahe ni Dr. Rogelio Florete, ang chairman sang Florete Group of Companies. Angot sa inabaton nga award, nagikan sa Philippine Chamber of Commerce and Industry o kon PCCI, Iloilo Chapter, bilang isa sa 2025 Captains of the Industry honoree.